Padre, nagapamayo kami sa imong bendisyon sa among pagliwat sa among saad sa pag-alaga. Handa kami liwat sa pag-alaga bilang nagserbe sa altar, sa pagpakigbayan sing may aktibo nga partisipasyon sa misa, sa pagserbe sa pare o obispo, sa tanan ng mga kaliwatan sa liturhiya. Handa man kami nga maging modelo sa iban, paagi sa abong pagkamadinumanon sa kinikanan, pagkamabuhod, pagkamapisan kag pagkamapinananguyugon. Amon pinapabudyak sa pagpanagsisang katilingban ng Kristiyano. Ngayahin diri subong kag sa among ginaalagaran nga amo ang atong Ginoo Jesucristo sa atubangan sang iyang presensya sa altar nga among ginaprotektahan kag ginaalagaran. Mga kabataan, pagkulang ninyo pinapahayag ang inyong hangad sa pag-alaga. Kabay mga tuman ninyo inisunod sa grasya sa Diyos. Mga buhay kita karon sa